nga I saved for my mom. Balaan mo ang mother ko pag abot siya diri sa Amerika 1987, ginasave ya ining mga recyclable. Kung may makita sa karsada nga mga recycling, ginapulot yun na kag ginasave niya. Kay nga tungod ining recycling, kwarta man ini. Okay? Actually, dalon ko ni karon sa recycling plant, tapos kilo nila, tapos kung pila ang presyo. Kay ini do pareho na dira sa aton la sa Pilipinas, magbakal ka Coca-Cola, may pundo ang basiyo sa Coca-Cola. Oras nga ibalik mo, ibalik man nilang imong nga pundo. Daw pareho man ina sina dire. Ini ginbuhat ini sang Amerika para kuno to save the planet. Okay? To environment. Para balaan mo ini non-biodegradable ini. Bisan ilobo mo ni sa dota after 100 years kay kayon mo amo manigyapon. Hindi matunaw. So ang ginabuhat nila is i-recycle naman liwat nila. So kung magbakal ka sang like this one, tubig, kung $1 ini patungan na nila sang California CRB, that means recycle. Okay, in Hawaii and in Connecticut is 5 cents ang pondo sini. Kung sa Oregon ka, 10 cents. Okay, so amo ina dire plastic and aluminum. Okay, like this one too, lemon central. Okay, ari na butang dire, pakita ko okay, may ngalan. Basta gani may ngalan nga CRB, pwede mo inadalon sa recycling kay kilo nila kag bayran kanila. I don't know. Bodo ka buron. Okay. So ini 5 cents man ini ining plastic. Amo man ang mga aluminum. Ang mga aluminum ya daw mahal-mahal. Okay? Like this one, ang latas ang Sprite. May ngalan. Ano na da? Hindi mayo ang akon nga focus. Pero ngalan niya da, please recycle. Please recycle. So kay kun aboy mo lang kanugon kag maka-affect pa sa environment. Okay? Green Planet gina-promote na nila. Amo man ande Sunkist, mga lata basta aluminum. Okay? So dalon ko ini karon sa recycling plant. Pagkatapos kung pilaman ini natag ko ni kay sa mother ko. Kay kami mga magulotod, ginasave namon ini ang recycle kagyatag siya whatever amount. Kay actually ginasupot yang kuan kag grocery kag ipadala dira through balikbayan sa amon nga mga parinti da sa Pilipinas nga daw medyo kinakapos man nga gamay daw pulo pigado. So kamo dira sa aton amo ina ang ginapadala ni mami sa inyo, diri na nagalin, part of that diri nagalin sa recycling basura. So gina ako amo na support ko di siyam nga daan kami plus ang mga kainablusan ko amo man nagasave man sila. Pagkatapos yatag nila kay lola nila, tapos ang lola nila muna, so gina-save niya ang money, tapos i-grocery kag ipadala dira. So bali amo man ini ang dire ang kwarta halin sa basura. Okay, actually hindi man ini basura kay binayaran ko man ini. Kay kung magbakal ka dire ina may pundo ina, nakita nyo man. Okay, so dugay-dugay makadto ako sa recycling plant, pakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng recycle. Okay? Recycling plant. Okay. Okay, ready na ko nga maglakat. But ang misis ko si Ilongga Madyongera hindi makaupod kay
nagadigamo sa amon nga panyaga. Amo na, okay? So, amon ina. So, akon ina nga kuan pa medyo malayo man ang recycling plant diri sa amon. I don't know if it's worth sang bilis ang gasolina ko pakadto dikto sa recycling plant. Kay kamahal na gid ang gasolina sa California. Anyway, one more thing lang makakuan sini kay mabuhin-buhinan ang mga pollution diri sa kuan, mabuhinan ang mga ining mga ano ni para ma-recycle. Okay? Earlier, amo na din ang program sa California to reduce ang mga kwan. Okay? So, but unfortunately, dito sa Kentucky, I was there last month. Nagbakasyon ako to 2 weeks sa cousin ko. Ang Kentucky, state of Kentucky, nag-recycle man. But, wala nila ginabayaran ang recycling. Nga voluntary mo na lang yan nga iatag sila pero wala bayad, sila na ang ma-recycle. Pero ang mga tao daw wala incentive nga so ang ginahimo sa mga tao o tamad sila magdala sa recycling, ginaboy nila diretso sa basurahan, which nga defeat the purpose ang recycling. Gusto man na kay tapatan kay may pundo man ini ang mga lata, ibalik lang nila sa consumer, but they don't pay it. Hindi nila away nila ginabalik. So kay every houses dito butakan lang nila sa recycle bin. Inang daw basurahan lang nga green ang color sa basurahan, that means recycling. Dira mo ibutang ang imo nga mga recycle kay once a week ginaagyan nila kag pick upon wow nila. Kaya amo na ang tabo dito. So, bali, ang mga tao dito, wala na yan nag-recycle. Tamad na sila, ginadiretso na lang nila sa basurahan. Diri sa California, this is one way also. Ang mga homeless nagalibot na sila sa kalsada, gapamulot sa basurahan sa mga recyclable. Kagdalon na din diri nila kag makakwarta sila. Ang unfortunately, ang kwarta ginabakal man nila beer, ginabakal man nila shabu. Amo na kaysa wala man sila problema sa pagkaon dere ang mga homeless kay may mga food stamp ginatag sila, hindi man sila magutman and everything. Amo lang na ang food stamp hindi nila magamit na ibakal sing beer o whiskey o drugs o habon o sipilyo o toothpaste. Kay ang food stamp purely gid lang na iya nga sa pagkaon mo. So amo na nga ang mga homeless dere makita mo nagalibot nga tulod siyang cart, grocery cart kag nagapamulot sa mga basurahan, which is kay makabulig nga mag-eliminate sa mga basura kag recyclable. Okay? Ang mother ko gid ang nagadala sini sa recycling. Pero
Now, hindi na kami gusto nga magwa siya. Kay balaan mo, 86 years old na siya. Kag maluya na. Tapos, wala pa siya ka-drive. So, kag isa pa, delikado na kayo diri sa Amerika. Kay ang mga senior citizen nga mga Asian, ginasakit nila. Damo na nila kaso nga mga senior citizen nga ginasakit sang mga homeless, mga drug addict, sa mga criminal for no reason at all. I don't know nga ang mga helpless nga mga tao ang ginasakit nila. Kay hindi man sila magsakit sa mga makabato sila. Daw discrimination ini nila diri sa mga Asian. Kay balaan mo ang mga Asian diri daw amo ni nga group nga minority nga daw successful diri sa Amerika. Kay nagatinguha, mapisan, nakatapos eskwela, sila magagapasagod lang sa gobyerno. So damo ginadi nga kaso subong. So amo na hindi ko gusto nga magwa na si Mami nga kwan kay kun magwa sa ginambalan ko tawag niya ako kay ako madrive siya. Hindi naman ko gusto nga magsakay sa bus. Kay may bus pass na siya nga bisan din lang nga bus makasakay siya libre. But hindi na kami gusto na kay katama ka delikado. So bali amo ini dire sa recycling, amo ini gusto nila i-classify before nila kilohon. So ina aluminum, ini plastic, ini amo mani lain mani. So gina-classify kay lain-lain ang ilang presyo. Amo ina dere ang recycling. So ara damo subone kay hapon hindi masyado ang mga tao ga pa-recycle. Kung aga na tama na dere ka busy. Okay, so amo ning recycling plant. Amo ina tapos kiloho na digto. Are may mga kwan sila dire sa pader kung ano inada ara mga presyo nila. So bali mo ng presyo nila. CRB ang aluminum can 15 cents, aluminum can segregated 168, blah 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 blah. So bali amo ina sila. So ano pa ina dere da mga boxes, karton gina-recycle man ina tapos para to save the planet, save the environment. Amo na konong siling nila. So bali mo na mga prices nila. Ara metal, I don't know if you can see that na ara. Oh, kanan paper prices, metal prices. Okay, amo to mga CRB. So bali amo ini ang recycling plant. This is the one way to clean the environment so that we can save the planet. The state of California is very active with the environmental program. So amo ina, okay? So this is mine. Amo ini ambot ko pilang precious ini, and the money I will get from this yata ko kay Mami, okay? Transfer yan na. At sa piyak may tumating ko
nila. Now it's my turn. Okay. They are transferred. First they gonna do is the aluminum can. There. Nakailo nila. Kaya inaang ay lagi na inspection kung may nakasamo nga iban nga kwan. So kung aluminum lang. Okay. So this one naman is a plastic. Lain man ini, different ang price ini. So amo na. Iban may unod pa nga tubig. Ginaula nila. Okay, may nakasimpon tong aluminum. And then the plastic, ato ya hindi to mabaton. Okay, hindi to ya CRB. Oh, it's a different classification. So they classify it according to. So I got 26.1 pounds. I think net. So amo to ang ako na aluminum is 26.5 pounds. Ito naman yung plastic ko is 22.3 pounds. Ara sa dingding. Okay. And yung samo-samo iya, sa recycle man ina, and it's 20.9 pounds. Bali, amo ini ang akon recycling. It is $24.20. Okay. So dalon ko ina dito sa cashier para bayaran niya. Okay.